This time check is brought to you by Lotion. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes sa Hulyo 28, tuig 2022. Akong inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Mas sobra 2 ka milyon nga baloros ang droga na kompiskar sa separadong operasyon sa syudad sa Bacolod. Bacolod LGU nagapangita pa sang pondo para sa paghatag sang libre nga school supplies. Sa balita national, President Marcos nagbisita sa mga lugar nga naapektuhan sa magnitude 7 nga linog. State of calamity gindeklarar sa Abra. 7 ka pamatanon na patay sang marumpag ang taytay sa syudad sang Dasmariñas. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsorship is brought to you. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
Plus, jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Sa aksyon! Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Mas sobra 2 ka milyon ka pesos nga balor sang ginapatian shabu nakuha sang kapulisan sa 2 ka separado nga drug bypass operation sa syudad sa Bacolod. Las 12:15 kinasang kagahon sa may purok Villa Bradas, Barangay Alhis. Na aresto si Ramon Vertudes, 31 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Ginpahay ni Police Major Johnny Puertong Hepe sa Police Station number 8. Pagi sa gintingog nga puwersa sang Special Operations Unit 6 Philippine Drug Enforcement Group kag Police Station number 8 nakuha ang 205 ka gramos sang suspected shabu kay Vertudes nga may nagabalor sang 1,394,000 pesos. Samtang las 3 sa pasado kinasang aga sa area sang Magsungay, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Naaresto naman sa bypass operation si John Mark Milana, residente sa Barangay Vista Alegre. Ginpahayag ni Puerto nga si Milana ang ginakabig nga kabayo ni Vertudes. Nakuha kay Milana ang 110 gramos ang ginapatian shabu nga may dangerous drug board value nga 748,000 pesos. Ang mga naresto ang preso karon sa custodial facility sang police station number 8. Dali ini nga dapat subong galamay ni sa dakpan kay na. Dali kabay-kabay yan eh. Kung nadakpan kay na mo ni nga trace na siya nga may-ari pa sa droga nga pinatawag. Duwa mo ni nga transaksyon tayo natin ni sinaga ang isa. Amo ni ang isa pagid nga ipod man ni isang nadakpan kay na sa aligid.
Nabatian ang tingog ni Police Major Jory Puertong Hepe sa Police Station number 8. Sa iban nga balita lokal, ginatinguan sa karon ni Councilor Al Victor Espino kaupod ni Councilor Jude Tadeo Saison nga makapangita sang pondo para sa programa sang syudad sa Bacolod nga paghatag sang libre nga school supplies sa mga estudyante angon sa natalanang nga pagbalik sang face-to-face classes. Gate pa ni Espino nga mismo si Bacolod Mayor Albi Benitez ang naghatag sila ni Saison sa mga responsibilidad. Gate pa sang konsehal nga tinguan Manila nga madeterminar sini nga simanang kinanglanon nga pondo para sa mga programa. Nagalao man ang konsehal nga kung mayara gid man sila sang makita nga lokasyon sa palabuto na mas labing maayo ko ni ang gilayon nga maproseso para sa mas temprano nga paghatag sang school supplies. May directive si Mayor Albino sa amon ni Councilor Tadi Saison nga magpangita sang mga pundo. So gina-determine naton subong kung pila ang kinahanglan naton base pa man lang makakita kita sang pundo before the actual face-to-face classes start, no? Nabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. May tentative na schedule para sa groundbreaking para sa Bacolod City General Hospital. Ginpang ni Congressman Greg Astaya sinikuntanin nga si Manap ipatigayon ang groundbreaking apang luyag ni Senador Migs Zubiri nga magtambong rason nga ginaulat pa niya ang available nga schedule sang Senate President. Suno sa kongresista ginaulat man nga mapermahan ang Memorandum of Agreement o kon MOA sa tunga sa Department of Health kag lokal nga panguluhan diri sa mga syudad sa Bacolod. Dako ang posibilidad suno kay Gasataya nga maumpisahan ang pagtukod sang hospital sa bulan sang Agosto. May nga schedule for groundbreaking. Okay. Although supposedly initani nga week, no, but din pa kamayo naton nag-signify man si Senate President Mig Zubiri willing siya magkadto amon sa iya sining schedule, no. Nabatian si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Sa katapusan nga balita lokal, target sang gobyerno probinsyal ng Unified Disaster Response Control or Protocol sa tion sa emerhensya kag disaster situation sa Negros Occidental. Suno kay Governor Bong Lacson sa ini sa tinutuyo nga ginpatigayon nga First Provincial Disaster Risk Reduction Management o kon DRRM Summit sa may Mambucal Convention Center, Mambucal Resort sa may Banwas sang Murcia. Luyag sang gobernador nga mapasangkad pa ang scope of services sang Provincial Disaster Management Office sa emergency response, One Hospital Command, Emergency Rescue 911, kag Command and Response Center. Plano man sini nga pabakuro ng automated early warning system nga may repeaters nga naka-install sa mga LGUs critical areas kag mapaayo man ang response sang concerned barangays sa tion sang emerhensya. Ang summit ang kabahin sa pag-obserbar sa National Disaster Resilience Month subong nga bulan sang Hulyo. Because we like to have one policy, as far one reaction. So that's why it was very important that the LGUs were present, no. So we know our roles, and as a local chief executive, we learned something also. Nabatian si Governor Bong Lacson. Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time. Sandon Plus Gold mga ka-aksyon ay sa ka-food supplement ngayon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang
ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Kalinasang mga balita nasyonal. Again, pahag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga dapat ma-maximize ang assets ng gobyerno para search and rescue kag relief operations sa mga lugar nga naapektuhan sa magnitude 7 nga linog. Si Marcos nga nanguna sa briefing sa Abra kaupod ang pila ka mga miyembro sang gabinete kag mga opisyal sang local government unit angon sa sitwasyon sang probinsya kag iban pa nga lugar nga apektado sa linog. Again, pahag ni Marcos ang mga ahensya sang gobyerno sa nasyonal ang dapat magpakigangot sa mga LGU para ma-maximize ang assets kag mag-ululupod sa pagplano. Gintugyan na naman ni Marcos sa mga natungdan nga ahensya nga siguraduhon nga supisyente ang supply sang tubig kag financial assistance halin sa gobyerno para sa mga evacuees. Ginpahayag man sang presidente nga dapat siguraduhon man sang mga ahensya nga safe ang mga hospital sa pag-operate. Ginpahayag sang FIVOLCS nga ginapaabot nga magapadayon pa nga mabatsyagan ang aftershocks sa masunod nga mga sinimana matapos ang magnitude 7 nga linog kahapon nga adlaw. Sa briefing kaupod si President Ferdinand Marcos Jr. Hulyo 28, ginpahayag ni FIVOLCS Chief Renato Solidom nga madamo nga aftershocks ang mabatsyagan sa una nga 3 ka adlaw. Ginpahayag ni Solidom nga pwede na makabalik ang mga residente sa ilang balay sa tiyon nga gindeklarar nga safe ang building o kung ila ginatinirana. Nagpanugyan si Solidom sa publiko nga dapat nakahibalo magresponder sa tiun sang makusog nga mga aftershock. Sa record sang FIVOLCS, nagdangat na sa masobra 800 ka mga aftershocks ang nabatsyagan sa datos tubtob las 11 kaina sang aga. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na 6:35. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes Hulyo 28 tuig 2022. Sa luwat akong inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.